Bombo Business News. Ginatuna na sa Department of Labor Unemployment akong DOLE ang polisa para sa mga delivery rider nga makabig importante ang serbisyo sa publiko, ilabi na sa tion nga malain ang tiempo. May kangtanan ini sa naging diskusyon ni DOLE Secretary Francis Tolentino sa mga empleyado nga naapektuhan sa habagat kag sunod-sunod nga mga bagyo halin sa nagligad nga bulan. Suno kay Tolentino, wala pa sang klaro nga labor policy ang ahensya para sa nasambit nga mga rider. Ay labi na nga wala pa sang kaangay nga trabaho sa gintukod ang labor code sa 1974. Ginpakigbahin man niya nga lakip sa ila ginalantaw amo ang paghatag sang duga nga bayad para sa late night work kag hazard pay para sa mga delivery riders. Nagpanumduman ang tiglikom sa mga empleyado nga nakaangkon sang work-related injuries o kung aksidente bangod sa malain nga tiempo nga mayara mga inisang posible makuha nga benepisyo sa idalom sang Employers Compensation Program of the Employees Compensation Commission o kung ECC. Sa iban pa naton nga balita sa negosyo, atensyon sa aton nga mga motorista. Yaring ginapananaw nga panibago nga adjustment sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa diesel, posible ina magsaka sang 1 peso and 75 centavos tubtob sa 2 pesos and 25 centavos per liter. Sa liwat, 1 peso and 75 centavos tubtob sa 2 pesos and 25 centavos per liter. Sa gasolina, posible piso tubtob sa 1 peso and 50 centavos per liter. Sa liwat ang posible saka 1 peso tubtob sa 1 peso and 50 centavos per liter. Yari naman ang price range o kung ang tupanas ang presyo kung mapatuman ini nga adjustment. Sa diesel, 86 pesos tubtob 93 pesos. Sa gasolina, 73 pesos tubtob sa 80 pesos. Sunod sa oil industry source, ang pagsaka sa presyo tuga sa nagapadayon nga tensyon sa tunga sa US kag Iran. Again, ang atong ginbasa hindi pa final nga price movement. Buwas pa inalawagon sa Department of Energy kay sang oil companies ipatuman sa Martes ang aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ka-bombo ining exchange rate, yan basa natin sa closing transactions. Ang Bankers Association of the Philippines sa Kunbap kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sang Huwebes sang hapon. Wala sang transaksyon sang Biyernes because bangod special non-working day, kadungan sang Ninoy Aquino Day, wala man sang transaksyon sa bilog nga weekend, mag-resume na buwas sa aga. 61 pesos and 67 centavos ang balos ng isa ka US dollar, 7 pesos and 89 centavos ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 68 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 48 centavos ang Saudi Real kag 72 pesos and 24 centavos ang balas ng isa ka euro.